Sa number 3, nakuhaan sa CCTV video ang pagkuha sa isa ka ilo sa isa ka Shih Tzu may nakagwa sa gate sa isa ka balay sa Barangay Alhis sa Bacolod City. Sa video nga kuha sa CCTV, makita ang paglabay sa mga ginikanan dungan sa pagwa sa Shih Tzu sa gate sa pamilya Sobrevilla sa Purok Masagana sa Barangay Alhis sang Sabado sang hapon. Makita man ang kakibot sang duha ka mga kabataan sa gulpi na lang kuha sang isa ka iloy ang ido nga si Xander kag gindalagan palayo. Sunod sa manunudlo nga si Glenda Sobrevilla, inadlaw na siya nga nagakamingaw sa iya nga hinuptanan. Nagalaom siya nga kuntani, mabalik sa iya si Xander. Dugang pa ni Sobrevilla nga daw hindi niya mahangpan ang nahimo sang iloy nga pagkuha sang hinuptanan sa atubang mismo sang iya kabataan. Ang katapos ang community animal rescue effort sa Concare, ang grupo nga nagabulig man sa maestra, agud babalik si Xander sa iya nga fur parent. Ito kasubok, Blaser nga after 6 years, naging close ka na sa imo nga pet, dason it so happen, nga ginkuha lang yan sang isa ka tao, do ka hindi ka nami, bala nga example sa aton, nga mga kabataan, no? Instead nga model ka as parent, gin-expose nung pasaya sa bagay nga hindi supposed to be.